Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Nadugangan pagid ang kadamuon sa mga evacuees kag mga evacuation center sa Banwa sa Lacasiana kasunod sa pagpatuman sa preemptive evacuation sa 5 ka mga barangay nga nakalitan sang lahar flow. Mga mangunguma ang labing apektado sa paglupok sang bulkan sang Lunes. May report si Romeo Subaldo. Daw nangin ghost town ang ining parte sa barangay Kabagnaan sa La Castellana. Sarado ang mga balay. Halos wala sa may nabilin. Ang ining mga kalalakinan, ginpakamaayo nga magbantay sang ilang mga balay kag kasapatan. Isa na diri sa ila, ang 63 anyos nga coffee farmer nga si Jose Erlito Seririta. Wala na siya sang kaupod sa pangabuhi. Ginapangusisa niya ang nalaya niya nga mga tanom sang kape. Naubos laya ang iya masobra 1,500 ka mga puno bangod sa pag-ulan sa mainit nga abusang Lunes. Nagapamulak kag nagapamunga na kuntani ang ibang diri pero hindi niya na ini mapuslan. Amo kanil linggo nakakuan kami sa El Nino kay nag-ulan daw na rumpawan, binuslan sing abo ati. Wala gid. Tinong income kay wala ubos. Ubra lang kami sa kampo eh. Suno sa kay Mayor Mayla Nicod magilimutan sa La Castellana, kadamo sa naapektuhan nga mga magunguma. Ginpang evacuate sa kagabi ang mga residente sa Biak na Bato, Upper Masulog, Kabagnaan, Mansalanaw, kag Sag-ang pangudyara sila sa alagyan sang lahar. Bisan maayo ang lakat sa panahon sa town proper, nagainulan naman sa ibabaw sang bulkan. Yung mga creeks na directly galing sa crater, doon yung mga areas wherein ang lahar flow nakita natin nung last time. Matapos ang preemptive evacuation, nagdangat naman sa masobra 3,300 ka mga persona ang nag-evacuate o kung masobra sa 700 ka pamilya. Nagdugang man sila sa mga evacuation centers. Kagabi, gindala diri ang mag-asawa nga senior citizens nga sa De Feliciano kag Gertrudes Vallespin. Mga coffee kag fruit farmers naman sila. Ubos man ang ila pananom. Si Tatay Feliciano, maselebrate pa sang iya 68th birthday sa Domingo. Base kuno sa pinakaunang nga tion, sa evacuation center na siya maselebrate sang iya birthday. Ano matapos sa birthday mo niyo? Ha? Wala ka plano? Wala, hindi ka puli. Dili ka pa birthday? Ha? Pero ang iyang misis, may plano na gali para sa Domingo. Paano ka mo sa Bacolod? Padayon sa gihapon na pag-inabot sang buli gikan sa iban nga mga LGU, organisasyon kag pribado nga grupo gikan sa nagkalain-lain nga bahin sang probinsya. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.